Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Status quo anay kung makapadayon na sa gihapon sa pagbiyahe ang mga traditional jeepney sa Bacolod City tubtub sa March 2023. May report si Nico Delfin. Hindi na kinahanglan pa sa mga driver kag operator sa mga traditional jeepney nga irehistro ang ilang mga jeep bilang private vehicle. Nakasugtan sa pagsinapol ng Mayor Albi Benitez upod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Land Transportation Office nga i-extend ang provisional authority sa mga traditional jeepney hasta March 2023 agud makapadayon sila sa pagbiyahe. Inisamtang ginahulat nga malabot ang kinahanglan nga kadamuon sa mga magabiyahe nga modernized jeepney sa Bacolod. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, ang paglabot sang status quo ang kabahin sa mga ginatinguaan nga win-win solution sa tunga sang problema sang pagpatuman sang PUV modernization program. Naka-find na way kita sa proseso when we sat down yesterday with LTO and LTFRB nga ang for hire status sang aton nga mga traditional jeepney operators will be retained. So ang role gid ka city subong kita nga facilitate no nga hindi mabudlayan kiti isa pa gid nga gina-facilitate ni Mayor nga makabutang di opisina ang LTFRB as soon as possible. In fact, there's already a standing request sa ila gapangita na lang pwesto para hindi na magpatabok pa Iloilo so soon we're also expecting that. Humalin sa Lunes kapin sa 300 na ka mga driver operators ang nakasubmit sang dokumento sa City Administrator's Office para sa nagapadayon nga validation sang syudad. Sa record sang LTFRB, masobra 2,400 ang kinahanglan nga jeep sa 24 ka mga rota sa Bacolod. Sa sininga bulan, ginapaabot sang katapos ang transport sector nga mabaton ang PA nga malawig naman nila nga ginihinyo sa LTFRB. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.